Nagpakigbahin ng pila ka mga individual sang ila opinyon kasunod sang deklarasyon ni Vice President Sara Duterte kahapon nga adlaw nga magapadalagan siya sa pagka-presidente sa tuig 2028. Sa interview sang Bombo Radio sa pila ka mga individual, may ara sang nagpabor samtang may ara sang nagkontra sa desisyon sang Vice Presidente. Sa interview sa Bombo Radio kay Gloria Ordiales, isa sa mga pabor sa pagpadalaga ni Vice President Sara Duterte, iyagin pahayag nga kinahanglan sang pungsod sang isa ka presidente nga liwat nga makapahagan-hagan sang problema sa iligal nga droga. Suno pa sa iya nga pabor siya sa pagpadalaga ni Sara, apang nagpahayag nga wala pa sang kasiguraduhan kung dayonon gidman ini sang Vice Presidente. Subong daw nagbalik naman nga kadelikado. Di may gani kung ano ni Ma'am Sara nga magbalik ang ano. Pero ano na naton kung depende sa ano kung suod nga magpadalagan manggid siya. Pabor man nga magpadalagan para may ano naman nga kung bag-o naman ang administrasyon. Base bag-o man ang aton ko naman nga hindi na magbalik ang mga drugs naman. Subong kay damo na giday nagakapatay sa mga amo naman sina. Sa separado naman nga interview sa Bombo Radio kay Nanay Jo, isa sa mga hindi pabor sa pagpadala ni Vice President Sara Duterte, iyagin pahayag nga madamo sang nabatian nga malain nga mga balita bato kay Duterte kung sa diin madamo ang isyu kag problema nga nagatuhaw subong nga siya ang nagapungko bilang Vice Presidente. Dugang paniya nga wala siya nakabatsyag sang mga hinimuan ni Duterte, rason nga hindi pagasuportahan sa masunod nga eleksyon. Di na ko gusto magpadalagan sa damo sa mga kuwan, kagarukan ng mga balita sa radyo. Batsagan mo man ang iyang paghimo pang responsibilidad na ma'am? Wala. Hindi man. Wala man. Wala man kunakunan.